Sa Good Vibes, isa sa mga pinakamatahum nga government center sa Negros, ang ginbuksan na. Sa Domingo, ginpatigayan ng opisyal nga pagbukas sa new government center sa Tanjay City sa Negros Oriental. Ini matapos ang duha ka tuig nga construction. Sa video nga ginpost ni Mayor Jose Pepe Orlino kag kuha ni Ruru Rival, ginpakita niya ang daan nga hitsura kag sitwasyon sa ilang nga City Hall kag ang hitsura sa new government center nila. Matapos ang duha ka tuig nga construction sa nga 590 million pesos nga government center, nahuman na ini. Kung nagabiyahe ka halin sa Kabankalan pa Dumaguete City, malabyan lang ang Tanjay pagkatapos ang Baez City. Kag sa mismo nga highway, makita lang sa higad sang dalan ang 6 ka level nga building nga may department offices, session hall, conference rooms, kag food court. Sa glass elevator, sang building, makita ang panoramic view sang palibot. Modern ang design sang building nga himo sa glass, stones, kag iban pa nga contemporary materials. Mayara pa ini sang Sky Garden. Nagapasalamat ang alkalde nga nahatagan sang katumanan ang ilang handom nga bag-o nga government center nga simbolo sang paglambo sang syudad.